Mga kapuso, wala na sang malain nga tiyempo sa sulod sang Philippine Area of Responsibility bangod nakagwa na sa PAR ang Bagyo Ineng nga may international name nga Yunyong. Apang posible gihapon ang pag-ulan sa dako nga bahin sang pungsod. Sunod sa pag-asa ulihi nga nasiplatan ang bagyo 1,225 kilometers east-northeast sang extreme northern Luzon. Ang trough sang bagyo ang nagapaulan sa pila ka lugar sa Luzon, kaangay sa Batanes, Abra, Apayao, Cagayan kag Isabela. Padayon man nga nagaepekto ang southwest monsoon sa iban pang bahin sang pungsod. Halos bugos nga isla sang Panay kag Negros Occidental ang makaeksperyensya sang mabaskog nga pag-ulan subong nga gabi. Gani dapat mangin alerto sa posible pagbaha o kun landslide. May pag-ulan man sa iban pang bahin sang pungsod subong nga hapon kag gabi.